Patigayunon, subong nga adlaw ang hearing sang kaangot sa drug war ni former President Rodrigo Duterte nga pamunuan sang truth-telling o Philippine Truth Commission. Ginatawag ina nga truth-telling session. Ini nga komisyon gintukod sang Catholic Church kag mga civil society organization. Pagahiwato ng sesyon, 30 minutos. Makaligid sa alas 8 subong nga aga sa Pius Center sa Manila kag mahimo man ini malantaw sa mga social media platform. Suno kay Commission Chairperson Raul Pangalanan nga na judge sa International Criminal Court o ICC. Katuyuan sa sesyon nga mahatagan sang kahigayunan ng mga biktima nga maghambal kag mapabati ang ilang nga mga eksperyensya. Ginklaro sini nga hindi prosecutorial ang katuyuan sang komisyon. Suno pa sa iya kung may matukiban nga importante nga impormasyon nga mahimo makabulig sa gobyerno, ipadala ini sa mga responsable nga government offices kag pati sa mga international organization. Ginpahig ni Pangalanan nga lain ang sakop sang Truth Commission kumpara sa ICC bangod mahimo sini mapamatian ang mga biktima sa mga krimen nga natabo antas ang 2011 kag pagkatapos ang 2019 nga wala sa nasakop sang jurisdiksyon sang ICC. Nakatala na sa November 30 kabomba ang trial kay Duterte dito sa International Criminal Court kung sa diin nagatubang siya sang 3 ka counts sang crimes against humanity may kaangtanan sa iya nga drug war.